Beneficiaryo sang Social Amelioration Program sa banwa sang Pavia, ginareklamong wala sa gihapon nagtupa nga second tranche sang ayuda. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Makita sa mga nawong sang ini nga mga beneficiaryo ng Social Amelioration Program sa Barangay Balabag, Pavia ang pagkadismaya. Initungod nga ang ginpormis ang ikaduhang hugnat sang ayuda sa gobyerno nga sang Agosto pa kuntani ang wala sa gihapon nagtupa tubtub subong. Wala bla por sigurado, wala kasiguraduhan. Mo lang na amon, nga gusto lang tani amon. Nga buligan lang kami bla tani nga mahatag man ang para sa amon. Kay kun isipon ged unfair man naman para sa amon, iba nakabaton kami wala. Sa kapigadon sang ila sitwasyon, nagalaom kuntani ang mga ini nga mabato ng ayuda agod gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga galastuhon. Tani, ilang hatag man sila sa insakto bla, nga ramahon man nila ang tao. Kay bakal ko ka maintenance ko, 600 plus ang akon nga maintenance kada adlaw. Ginahulat ko permilang wala. Sunod sa punong barangay na padala na nila ang lista sang malapit 800 ka mga natumod nga beneficiaryo sa DSWD. Nahatag ginanamon ang tanan nila nga ngalan, so kulang-kulang guro 800 pa ka beneficiary, no, hindi man parang bilog 800 gid, no, amo na ano man namon ginahulat-hulat ang update from the DSWD. Sa pagpakig-angot sa news team sa DSWD, nagpaiway ang ahensya nga magpa-interview apang nagpasalig ini nga i-check ron ang status sa mga nasambit nga beneficiaryo. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One West of Visayas.